Nagapadayon ang follow-up investigation ng Special Investigation Team sa kamatayon ni Iloilo Dueñas Vice Mayor Aimee Lamasan. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Major Sheila May Sangrinas, spokesperson sang Iloilo City Police Office, iyagin pahayag nga nagrekomenda ang ICPO sa pagtukod sang Special Investigation Team Lamasan agud magbinuligay ang mga concerned units sa pag-imbestigar sang natabo. Ginatutukan man sang Iloilo City Police Station 2 ang alegasyon sang accidental firing apang ginatipo na sang ICPO ang tanan nga impormasyon nga posible makabulig sa investigasyon sa insidente. May aras ang forensic procedure nga ginahulat kag gina-follow up. Magluwas sa pagtukod sang SIT, nag-request man ang ICPO sang pagpaidalom sa ballistic examination sang armas nga gingamit. Dugang pa diri nagapangayo sang voluntary o consent sa live-in partner ni Lamasan para sa paraffin test pinaagi sa abogado sini. May ara man sang request para sa kopya sang CCTV footage sa puloy-an sang biktima nga dako gid ang mabulig sa investigasyon. Suno kay Police Major Sangrinas, ang request para sa pagpatukod sang SIT ginpadala na sa PRO6 kag ginahulat ang kopya sang order pero padayon na ang kooperasyon sang mga pulis. Permado ini ni Police Colonel Kim Ligada, Direktor sang Iloilo City Police Office, ang isuwan sang order kag ginapangunahan niya ang investigasyon. Ginpayag man sang Police Regional Office 6 ang pagpangabay sa publiko nga hindi magpalapta sa mga ekspekulasyon sa kamatayon ni Lamasan. Ginpasalig nila nga ang tanan nga lead sa insidente ginatutukan kag prioridad ang kalidad sang investigasyon base sa nakuha nga mga ebidensya. Ang pamilya sang biktima ang nagakooperar man sa padayon nga investigasyon suno sa kapulisan. Ang ari sa akon di subong is request for the creation sang special investigation team nga ginpadala ni naton sa bahin sang Police Regional Office 6 and ginahulat pa ni naton ang opisyal nga copy sang order although nga nagabinuligay na or by principle nagabuligay na ni ang tanan nga katapo sang aton nga SIT. Well, i-follow up ta pa ini kay ang ari nga kopya sa aton is ang permado sang aton city director and kahulat kita sinisang issuean sang order. So anytime but by principle na anay na ni sila naga-coordinate na ang isa kag isa, nagabulig na ni sa aton sang mga ginapatigayon naton nga pagtutok or pag-follow up sa sining kaso.